Balikaan sa karon bukas naman no diri sa area sang tubang mismo sang Ceres terminal. May mga pipila ka mga basura na kita-nakitaan diri sa area sa barangay 27 sa kilid sang dalan pipila pagin lamang pagin silbi nga damo nga naga basura nga nagabutang o ginbutang sa kilid sang dalan. At isang kabay pang mata. Ito ang IPM sige manakot. Aksyon na Fred, no? Kagina nakita naman ng IPM sa area sa barangay 9. Temprano po man naghahakot pa sa basura. Pero maguro adlaw lang taon ta sa karon kay kisa gani aksyon na Fred. May mga lugar nga hindi pa nila ma-pick up mo. Dumdum ko to kahapon nga adlaw samtang gapang lakaton kami going kami barangay Banago with aksyon na ninyo Bugina. So may mga basura man to skillet ba aksyon na Fred, no? Nga way man na pick up sang IPM. Pero kabay pa, mapisan-pisanan man sila para kahit paano ya, nga mas maging matinlo pagid ang palibot sang syudad. So, ari na ang patrol, lapit na no, sa area sang Burgos sa public market to show may baluanta kung sa karon kamusta, kakamusta unta ang presyo sang pila ka mga nagapangunang balaklon sa area sang Burgos sa public market sa sininga tinion. Diskay paano makabaluman ang pila naton nga mga kauturan nga temprano pa man magluyag makabalo aksyon na Fred kung pila ang presyo sa isda sa merkado aksyon na Fred. Kato ang tama-tama at kaya rin nakita diri sa area sa Burgos sa public market. Madumduman ta nagligad aksyon na Fred, nagmahal, may nagbabarato, di subong lantaon ta wala nagbarato aksyon na Fred o basi may pag-adjust sa pila ka mga presyo sang nagapanguna nga isda diri sa area sa Burgos sa public market. May ara naman aksyon na Fred, no? Ang elf nga nag-deliver sa karon sang mga isda rin na mismo sa tubang sang Burgos sa public market. Ang karne aksyon na Fred nagapabili nagligad to kahapon nga adlaw tulong man kita diri nagapabili may ara man sa pure meat ni siya aksyon na Fred may ara nga 230 pero nagligad man nagapamangkot man kita balakpin naman ang presyo abi sa mga iban pa manok at the same sa gihapon action price dalaga niya 150 ang kilo. Diri action para sa karon na matamat naman pagplastar ang pinanaton nga mga kauturan sa pagbaligya sa ila sining nga mga isda sa karon jutay ang display sang isda lantaw ko basta jutay ang display sang isda medyo pagsaka naman guro sa presyo sa isda sining aga action na Fred. Ang tuloy sa karon ari nagag-available na boss sa isda taway pa way pa ang ibang action na Fred kahulat pa man sa delivery ang tuloy. Madam pilang tuloy tayo sa karon ma'am? 100. Ha? 100. 100 ang tuloy amot pa lang ang available the reaction na Fred o tuloy. Paamat-amat pa lang sa plastar no ang iba naton yung mga kauturan so supplies ang isda medyo maninit no sa sining aga ang magluwas diri nga tuloy may mataan naman sa karon ara pa kaginaamat-amat nga palang plastar no? Ano ni subong pre matano hari na matano pila subong matanta 180 oh nagamat-amat na siya ginaamat-amat siya palang plastar kaginaan tuloy 100 subong niya mataan is 180 medyo mayad action na Fred bisan jutay pa lang si may available na nga mataan kato naman kita action na Fred sa kay Junior dumumo man siya nga display sa karon mataan sa gihapon ng available si bilong-bilong harap man si Junior nugay daya tuwad toy durang tindog lang anay matanda ano subong available tara bilong-bilong tagpila pre 200 lang bilong-bilong. ha 200 ang bilong-bilong ato bulaw ya pila 250 250 ang bulaw medyo taas-taas ang bulaw medyo taas ang bulaw ang iba niya gagmay no ha Gagmay may arami gamay man ko 200 200 may ara ka man ng bulaw nga gagmay 200 pero ang dagko ya 250
Oho. Sa panalagko, subong aksyon na Fred, diri kita lasbi. Sa panalagko, available sa Kainini. Oho. May tangigi. I think Blue Marlin ni siya. Ano ni siyang dako niya, Blue Marlin eh? Tangigi. Tangigi. Pila ni siyang tangigi ni? 350 ka. Ano yaw? Balariti. Balariti nagadako-dako ba? 250. 250 man. Oo, pang roasta sa karon pre? 200. 200 omni ang available action na Fred, no? Diri sa area sa Burgos sa public market. May ara pa available by the way kay may lukos. May lukos. Ano nga lukos lang? Lumiyagan, no? Lumiyagan. Oo, tagpila ni Tag 160. 160. Ano yun daw tilapia man to? Hindi no? Tilapia sa dagat. O tilapia sa dagat. Oo. Dako na. Oo, tagpila. Tag 215 kilo. 250 action na Fred, no? Tilapia sa dagat, pero dagkuan nga klase nga tilapia ba? Daw karpa lang taon eh. So, for action na Fred, no? Amuni ang pila ka mga presyo karon sa isda sa Burgos sa public market. May pagsaka sa nga iban, may pagnubo man sa iban nga mga presyo. Matamat naman na masarurot ang presyo kung maayon ng panahon. Oh, kabay pa. Oh, amo na siya action na Fred kung magsarurot kay nagliligan to. Pwede ka kabakal mga maayo nga mga klase sa nga isda. Uy, by the way, action na Fred. Kung gabi bukas sa area sa Palapala bala sa may barangay 6 Tampe. Gabi na sila bukas. Tingala ko kada kahon labay na mo ni aksjonani. Hindi ko kitang gabukas sila. Nakabut na ko lang taon diri ka maglabay sa kilid sang San Juan sa sarado. Pero kung maglabay ka gidya sa area naman sa may North Drive, kitaon damo-damo nagapanindahan kagabi amo ning mga naobserbaran man sa patrol, no? Action Alvin. Yes, sir. Sang una, sang ula pa korpyo, sang ula pa tagin-atake sa Kagaw, dumduman ko sang una, makapulaw-pulaw ka, rikta kas palapala, mga alauna, alas 2, bakal ka isda, patula ka, pasugba ka da, kumplito pa, pasugba ka, patula ka, paluto ka da kung anong putahe gusto mo sa palapala. No, kanami, no? Antes ka magpauli, pamahaw ka daan ay, paumpa-umpaw ka da kung matamaan ka inom, kag magpauli ka magtulog. Ti subong galing ti, may korpyo eh. Alas 11 pa lang linong na. Sa una niya daw kanami, kay kung may mga okasyon niya, makadalagan ka sa palapala, kung nagutmon ka, kung wala ka kaplastar sa puluyan mo sa pagkaon, dala sa pamilya, kantos palapala, paluto, patula, patanan, daw ga-enjoy ka bala, ay subong daw kasubo. Kagti, nakala pututiko ito eh, ang iban nga nagabaligya. O, gani man aksyon na Fred, no? Sa una, pag gusto ka, kalagaw ka pamayad. Galing kay Tisubong ya daw dinumero, especially maghamboy nabi sa alas 10, o kung alas 9 ng iban to, gaamat-amat na himos ang ilang mga puyas kagabuto. Ang iban gani aksyon na Fred, mo to nagligad to Biyernes. O, first time ko kita, dumadamo to ba? Siling ko ba, dumadamo mga nagkaladakpan sa station number 1 ba? Nagkaladakpan sa curfew. Subong niya limitado sa gihapon. Although may adaman action of right as i-compared man ng mga nagliligad ng alas 9, may alas 10 abing nga curfew, tagkagatubtob alas 3 ang curfew. Pero ang iba naman diriya hindi pagidya kabalo kag ginarason na lang na yang nalipatan nila nga may ari gali kuno curfew sa Bacolod, pero wayon na sila kabaluya nga excuses na lang dugay-dugay na may curfew sa Bacolod. So man aksyon na Fred, no? Ang pila ka mga obserbasyon sa patrol sa sining kaagahon. Ang observation sa patrol ang ginadulong man sa inyo sang
rekta diri sa area sa Burgos Public Market Protection nani kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Oy, madmad na. Bangon ron, pangumpra na sa mga merkado. Kay may opisina, karon nga adlaw Lunes nami niya, bugtaw kaga pa, paninlo sa sulod sang balay, tig-ang ka, kantos merkado, pag-abot luto ka, pag alas 6 ang tanan impas na. Daw medyo halog-halog na, paligo ka, preparar para opisina. Amo na ya, ang gabugtaw aga pa, kampyon ang inyo sini kaagahon. Daw ka namit tula subong no? Daw ginapananaw ko lang nga tula ka ng bakal ka sang ulo sang gingaw. Pagkatapos tulahon mo, bakla mo siya batuan, paitan. Pagkatapos preparahan mo siya lupo bla. Pagkaluto ya, idagdag mong lupo, bakit na yon. Tapos kaon ka, nang garaguso pabalang lupo, sos kahamot-hamot sa pagkanamit. Pagkatapos pili ka ng 3 isabla, 3 kabilog, 1 kakilo nga bukaw-bukaw. Sugbahon mo siya, sus. Paglitik sang panit ya, bakiton mo siya, preparahan mo siya na makan, isulusaw-saw mo siya, sus gatalag na klaway mo. Portes pagkanamit, pangumpra na, kag mamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na nahauna nga hotong sang aton sini roll call. Karon nga kagahon, kay Rone Sidayon Gordon, good morning, kay Philip Laurente, kay Milili Oligo, kay Alex Muntisa, kay Julie Derla Celestial Hongko Taxmana sa United Kingdom, kay Marlene Tamparong sang Kingdom of Saudi Arabia, kamusta na tugnaw? Kay Barangay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga, good morning. Kay Banisa Mayo, good afternoon kuno sa ilato hapon, karon sa aton dire kaagahon, tugnaw kuno. Si April Banaag, si Francis Bimco sa Metro Manila, dira sa Quezon City, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla, kay Hansi Roquero, kay Wans Ong Mira Puentes sang Saudi Arabia, kay Hindre Makiran, good morning. Kay Edward Estanuba Francisco, sa Makati siya nagamonitor. Kay Pili Morales Cuello Aliesa, kay Milchorita Perer, good morning man. Kay Gino Sinido, kay ba si Runa Rihida Trabaho, gamonitor kuno sila ni Tataya Tede, good morning lada. Kay G.R.D. Beles sang Manila, good morning man. Dira kay Jory Montiliano sang Vista Alegre, kay GM Asdilio Banaag sang Kabangkalan, kay Amor Malayang, kay Toto Julian Estibes, good morning man. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Ariglado, mabalik ako pagkatapos ini. Para sa mayong Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Oy, sa aton mga plantador pamati mayo, ko dominos gid ang patubas bangod. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, 33 na ang tikang sang panahon, maayo till end sang frontal system ang nag-aapekto sa eastern section sang northern Luzon. Amihan nag-aapekto sa nabilin nga parte sang norte nga bahin sang Luzon. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang bagalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan sa naaminhan na sidlangan ang mabagyagan sa Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan. Lakip na ang Kalayaan Islands nga may kasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Anano pa ang iban nga mga balita kag mga isyo? Ang inaduso sang representante sang Cebu si Eduardo Gulya sa Department of Education areo nya kinahanglan magplano gid ang departamento sang edukasyon nga mangin maayo ang pagtudlo English sa mga eskwelahan. Nga aman, kaya nadismaya kuno si Gulyas, damlag lang resulta sang International Mathematics and Science Study sa diin. Pinakanubo nga score ang nakuha sang grade 4 nga estudyante sa Pilipinas nga kalakip sa 58 ka pungsod nga partisipante. Suno kay Gulyas dapat himuon medium of instruction ang English sa tanan nga level sang bulutuan. Palayag pa ni Gulyas ang kapigaw sa pagbasa sang English language kag comprehension skills may dako nga epekto sa pag-ihibalo sang estudyante math science tungod hindi nila mahangpan ang pamangkot. Tuod man kung gabiti lang ang sungad sang manunudlo sang English pagkatapos hindi madakpan kag mahakop sa paminsaron sang aton mga estudyante, paano ka kasabat kung hindi ka kaintindi, no? Masabat mo lang ang pamangkot kung maintindihan mo ang ginahambal. Ti kung gabiti ang English na. Pagkatapos, gatango ka lang, mangkot, kilawas mo, ano ganitong pamangkot ito man?
Ano ganing botsilingon to sa ngin pamangkot yaman? Anong meaning to sa ngin pamangkot yaman? Importante na. Ang ako niya panugyan sa inyo, dala ka mo diksyonaryo, gid, no? May mga ma-encounter ka mo nga mga tinaga nga ginabuyan sa inyong manunudlo nga hindi ninyo maintindihan. Pero kung may diksyonaryo, kabuksan mo, ano to tinaga nga ginambalya? Buksan mo na kagbasahon. Kung gusto mo nga diksyonaryo, Tagalog-English, may araman, para maintindihan mo. Kay maka-answer ka lang sa pamangkot, kung maintindihan mong question, mahapos ang mag-answer. Pero kung hindi ka kaintindi sa ginhambal sa manunudlo mo, ati lupad sa hangin ang painuino mo, laban gids to is ang imo sini pagtuon. Ay, lawag-lahogan mo yung Pinoy. Ang Pinoy ako mag-English ya, correct grammar gid. Ang gid mo sa ibang to nga English speaking, puti gapa tira lang sang English, sala grammar. Ang Pinoy ako magtuon niya, kung maghambal ya, ang English ya, correct grammar ginaya, porte ya. Grabe yung Pinoy. Galing kay Mante, grade 4 pa lang. Ano makuha mo? Maabre ng memorya ya, pag-abot ng mga first year high school na siya, sa college, siling mo minus ang comprehension, minus ang ulos ang kabataan. Hindi. Pag-abot na nga magtubo na buot ya, mabalik na kag makatuon na sa labi na gid kon makabatsyag na sa huya bla. Nga pamangkuton ka na, hindi ka kasabat imo. Di kundi na medyo tulok-tulokong ka sa mga classmate mo da, lungo ka lang, medyo pangupos ka puti kalimutaw mo kay Mante. Hindi ka kasabat, na mo na bla. Kung in English, sige-sige, samtang taas ang grado sa kabataan, base pa lang, ano? Kadamo sa maalam nga Pinoy nga to, siban nga pungsod, may mga scientist kita dito sa Estados Unidos nga ginakuha, bangod kay maalam. Natabuan na, grade 4 pa lang, base pa grade 6. Depende. Kung hindi matamante, makatibawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Morning da. Kay Rinan Payong-Gayong, diraman kay Imbong Yucampo, sang Maaw. Sige. Kay Rochelle Torbila, kay Dilia Liabe, dira kay Kent Bulak. Good morning lang. Ken Bulaka Juanisa. Sige, morning din sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagaw. Lupod-lupod lang kita, okay na. No? Basta ara ka mo, ariglado na, sige-sige lang kita. Kay Jerry Garde, good morning lang. Subong man kay Ili Escalera, good morning. Dira sa may 11th Lacson. Alex Montisa, happy birthday kay Guillermo Clarito. Sige, kay Maymay. Oy, Maymay, mayong aga taga Bacolod kuno, taga diin ka Maymay. Sige. Kay Toto Julian Estibes, good morning man. Kay Ami Agustines Baron, good morning. Dira kay Alma Ladag, kay Teresita Banden, Yubel, watching from Belgium. Bao sa Belgium siya. Yubel ang apelido. Sige. Dira kay Victoria Santa Ana. Good morning man. May lang nga pag-monitora. Tagsagid kakaagahon. May man yan. Bila naton ka mga utod, updanay lang kita. Medyo kadaga. Opod-opod lang kita. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes. Si Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Kay Biti Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, good morning. Kay Dr. Valencia sang Binalbagan, si Paririmiya sa Arroyo, sigurado ga pangapi na ni. Si Roy Marino, si Raul Alibugas na lomda, abre na, ang palamahawanta. Kay Marvin C, good morning. Kay John Hidalgo sang Manapla, kay Pare Erning Horilia, good morning. Kay Paring Istoy Querido, Bangon Ron, Luto na Pamahaw. Kay Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, kay JC Sindeco, kay Monseng Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirreda, kay Lore Aporado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pasqua, kay Lorine Canson, kay Bonnie Advincula, kay Bibitan, good morning,
kay Engineer Nari Lebantay, kay Jerome Solinap. Good morning, balango na adlaw ron. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Uy, by the way, ari ay, maayo ini nga balita, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon na sa Life Victoria Santa Ana. Good morning lang. O sige, may lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Ariglado, relax ka mo dira, makadali, no? Hindi magalin, mabalik pa ko, unahon ko lang anay ining aton paid program. Okay lang? Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, SalangaNo nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdalin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay SalangaNo nga kahitangan. Responsable at ang balita pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagat. Time las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Mayo-ayo ang panahon, no? Kagunuwa ng mga kabituunan, kabay pa nga wala na sablag, kabay pa nga mangin maayo ng panahon bisan mabulubugnaw. Kay tubtob pa sa Pebrero ang pagbatyag naton sa mabugnaw nga panahon bangod sa pagkalatunaw sang yelo dito sa Siberia, China kag iban pa nga mga kapungsuran. Mailang kung mabugnaw ang paghuyop sa hangin, hindi lang magdala sang pamalatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Muning lada kay Sally Aliera, kay Evelyn ni Pamusino, kay Pilinora Oliveros.
kay Monlisayda. Good morning lang. Ariya na yo, maayong panugyan para sa aton mga mangunguma. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na kay Saibelt Yap. Good morning lang. Areglado, mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course,
face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat Parte abisit eskultura kag mundihar. Ginatamyaw kamo ni Lorena. Kay Utay Benedicto da sang Victorina Heights, Mansilingan, good morning man. Kay EGB Laho. Kay Janine Arabelo sang Bago City, good morning. O standby na ya. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Ito sila upod kuno kay Nanay Isabel, kay Rosario Ondoy, si Ibon Busyero, ari siya. Kamusta da si Germany? Kay Jubal Trinidad, good morning man. Dira kuno sa Kabangkalan, good morning lang. Uy, pangapi-kapi kamo anay, Dr. Alfred's Green Coffee, karon nga aga. Timing gini mo, las 5:13. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, makabulig ini paalerto sa inyo lawas kag paminsaron. Ginarekomendar naton ini sa mga estudyante. So sa mga ginikanan, pwede ninyo paimnon ang inyo kabataan, mga estudyante, sining Dr. Alfred's Green Coffee. Nga nagaabre ang ilang memorya, gapagsik ang bata, daw wala ginakapoy, wala ginatuyo, matsinadyahon perme. Amuning epekto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Ang mga salakyan ninyo, ang dilapiditid nga mga salakyan, abi, amat-amat ninyo kayuha kay may ara na nga inspeksyon nga patigayonon ang Land Transportation nga opisina o kon LTO. Kay duwa kuno ka mga pribadong motor vehicle inspection center ang ginatukod sa syudad sang Bacolod. Suno kay Reuben Tampos, amoy ni siyang nagapamuno sa LTO Bacolod. Ginapatuman na karon sa iban nga lugar ang pulisa nga dapat ang salakyan ipacheck sa Private Motor Vehicle Inspection Center antes parehistro sa LTO. Ang center nga dapat accredited sang Department of Transportation.
Suno kay Ruben Tampos, antes ang second quarter subong nga tuig, ginapaabot bukas na ang isa ka center nga ginatukod sa area sang Bridco, kag may ginapatukod man sa syudad sang Cadiz kag Kabangkalan. Wala man sa magpalayag kung pilang balayran, pero kinanglan kung magpa-check ikaw, kinanglan kompletong salakyan, hindi dilapidated kay base kon hindi ka na pagtugutan nga makabiyahe. Ti mga salakyan, ini mga heavy trucks, ini mga private nga salakyan, ini mga tricycle, motorsiklo, kag iban pa. Ti maagi gid na siya sa Private Motor Vehicle Inspection Center antes ikaw iparehistro. Kagrehistrohon ikaw sang Land Transportation nga opisina. Klaro na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A
ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Taasaw? Pero kung rollback daw ga tulo-tulo lang. Negosyo eh. Ang mo gina, natural kay negosyo. Ay ho, kung kaisa kabudlay isang sitwasyon. Kay Art Siares, good morning inatamyaw yung Siares family sa barangay Tampalon sa may Kabankalan. Kay Bernadette Lacson, good morning. Kay Atia Kim Eriman, good morning man. May lang pag-monitora. Kay Jan Kasaig, morning man. Sige may lang pag-upod-upod sa aton tagsagid kakagahon. Standby ka mo da. Mabalik pa ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Ang inyong mabatian. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman. Kay Alex Gambua, kay Victor Tugap, kag kay Erwin Gonzales, naga-monitor dira sa may barangay Maaw. Arian na yo, sa aton mga utod nga may nagatulubo nga bukol sa lawas bala. Kung kaisa daw hindi sila mapahamtang, ti kung may mga bukol ikaw gatubo sa liog mo ning goiter, bukol sa baga, tumor, ti hindi ka of course mapahamtang, kay manti, kabudlay na nga magtubo sa liog mo. Isang una, ginapaoperahan ina. Ang pagpaopera, wala gid problema. Okay, gid. O galing nga mula na, may agi, may pilas, may pinalian. Ti kung may goiter ka sa liog, ti kung paoperahan mo, may agi, gina siya, ti malaway tulukon. Subong, may nadiskubrihan nga mga bukol nga nagatubo sa lawas, ginatunaw na lang. Paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. So, kung may bukol nga magtubo sa lawas, hindi na pagpadugaya. Tunawa dayon paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, para hindi kadali tapikan mga ilanat, ubo, sipon, trangkaso, mga patimaan gid sang COVID-19. Pero kung naka-Mighty C ikaw, mabakod ang lawas, mabato sa numan nga pamalatian nga nagalibot subong sa aton. So, ang kombinasyon mabakod, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Wala. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 7-5. Una nga bula, resulta, 7 kag 5. Second draw, kadua nga bula, 14-30. Ikadua nga bula, 14 kag 30. Third draw, ikatatlo nga bula,
22-7. Ikatatlo nga bula, 22 kag 7. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 27,410,435. Kombinasyon in any order 33, 16, 28, 13, 38, 49. Resulta sang 649 33, 16, 28, 13, 38 kag 49. Sa ilo kita 658 ba dako ng jackpot 187,828,618. Kombinasyon in any order 57, 21, 47, 33, 27, 5. Resulta sang 658 57, 21, 47, 33, 27 kag 5. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yung tagnegro sa nun, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga Tay uno na, kay Lailani Bailonda, good morning. Kay Cathy Bear, kay Soberies, kay Alex Puentes, kag Daniel Alpizzi. Aber, dire kita. Balita naton sa City Hall, Mayor Bing nagpangabay sa mga ginikanan, pabakunahan ang ilabata, batok sa tipdas kag polio. Balita City Hall. Si Aksyon Dale Salazar may report. Aksyon Dale, please go ahead. Bayag Aksyon Fred, mayara sang panawagan si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sa mga ginikanan Aksyon Fred angot sa pagpabakuna sa mga kabataan batok sa makalalaton nga masakit nga measles, rubella Aksyon Fred kag polio. Sisat video message ginapahayag sang alkalde nga target sang measles, rubella vaccination ang mga siyam kabulan tubtub 5 katuig nga mga bata Aksyon Fred. Samtang polio vaccination naman ang naga-cover para sa mga bag-ubon nga mga laksa tubtub 5 katuig. Ginpahayag ninyo na diya nga mangin libre Aksyon Fred ang ini nga pagpabakuna umpisa Pebrero 1 tubtub 28 kag nagapangabay sa mga ginikanan nga mag-inquire sa tagsa-tagsa ka mga barangay health center nga malapit sa ilang lugar. Halin sa February 1 pero hasta lang ini sa February 28. Kasi ini nga period, libre ini. So let us avail of this opportunity. Kaya ini para sa aton kaayuhan. So, para sa aton mga kabataan, sundon naton ang abiso sa aton sa Department of Health. Ipabakuna naton ang aton mga kabataan. Insigida. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Hindi magkalipad mga kaaksyon nga maginom sang pinaka-epektibo nga food supplement, Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang 100% natural gikan sa mangosteen, margoso, garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Rogelio de la Cruz, good morning lang nga. Kay Lia Cordoba. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang Danlog kag number 8 most wanted sang Police Station 5 na dakpan sang kapulisan sa Barangay Granada, Siyudad sang Bacolod. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Fred, good morning. Report kay sa Bacolod City Police Office. Wala na makapalagyo ang ginakabig madanlog kag number 8 most wanted person sa Police Station number 5. Matapos gini siya aradakpan alas 7:40 sang gabi sa tabangan sa Patricia Homes Subdivision, Monterrey Street, Barangay Granada, Siyudad sang Bacolod. Ang suspect diri Action Fred nga arestado sa Police Station number 5 sa papanguna ni Police Lieutenant Melchor Tolentino, amo ini si Judian Binco alias Mara, 23 anyos, sang Santo Niño 1, relocation site, Barangay Granada, Siyudad sang Bacolod. Dala ni Police Lieutenant Melchor Tolentino ang warrant of arrest ni Judian Binco sa kaso nga trafficking in person nga ginisyo ni Honorable Judge Marites Gumahin na pitsahan Hulyo 20, tuig 2020. Ang kaso ni Binco Action Fred, may piyansa ini nga 150,000 pesos para sa temporaryo nga kahulwayan. More on this, yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 5. Actually, Action Eric, no, ang aton nga nga suspect last year pa niya siya ginagdagan ng warrant of arrest. So, impapangita naton niya siya sa aton yung mga intelligence operatives, but unfortunately, kapilagi na siya namang ginattempt nga serbihan sa sininga warrant tapang naka-pusliti ni siya. Tapang kagabi sa pagpanigasog sa aton mga intelligence operative, na-materialize ini, no, pagi sa pag-convince sa iya nga nagpakuno-kuno kami nga makuha sa mga babae dito kag nagikagat sa paon mo nga pagabot niya sa area ginserbi na nila yun ang warrant of arrest batok sa iya. Ang kaso niya sini is violation sa section 4 sa Republic Act 9208 as amended by Republic Act 364 o kung ang trafficking in person. Wala naman siya sir nag-insist sa iyo nga pagdakop sa iya? Wala naman sir kay aware naman siya sa iyang kaso. Nag-upod na lang siya tapos gindiretso na naman sa police station for booking procedure. Ano ko na status siya sir? So subong detain siya sa atin niya police station kaya the process sa iyang bail. Action Fred, si Police Lieutenant Melchor Tolentino, hepe sa Police Station number 5 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:50. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary
Philippine Standard Time, las 5:56. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ining duha ka ginaligan drug pusher sa bypasta operation sa mga katapos ang CDEU. Las 11:50 tag na kagabi sa Purok Langis Barangay Banago, diri siyudad sa Bacolod. Ni sila amo sanday Giselle Pilaro, 22 anyos, kag Jerome Altarios, 22 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Na-recover sa mga kapulisan ining 7 ka sachet ang ginasuspitsohan shabu. 15 gramos ang kabugaton nga may dangerous drugs worth value 102,000 ka pesos. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay Jenny Oisiser, good morning. Elizabeth Malaka Gamala, kay Erne Odas Colidas, good morning. Bao si Di Anton Diaso, sang Patria Village, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Kay Rande Artiega Santinas, good morning man. Dira kay Rosalinda Arellano Espadero, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na. Kay JBL Luntayaw, dira kay Manjo Arniho, good morning man. Ariglado standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.